Sa number 2, Bacolod City nagdeklarar sang state of calamity bangod man sang halit sang peste nga RSSI sa masobra 2,000 hektaryas nga katubuhan. Yan pa'y dalom sa sanggunian panglungsod sa Bacolod City sa state of calamity ang syudad bangod sa halit sang Red Stripe Soft Scale Insect o kuno RSSI nga peste sa katubuhan. Ini matapos nga naghatag sang isa ka endorsement letter si Bacolod City Mayor Greg Casataya sa SP nga nagahingyo sa pagdeklarar sa state of calamity bangod sa agricultural kag economic crisis dala sang peste sa syudad. Ginsiling ni Councilor Jude Tadeo Saison, pamuno sang Committee on Agriculture and Agrarian Concerns, nga sa 3,056 hectares ang katubuhan sa syudad, kag 2,000 diri upon 65.45% apektado sang RSSI. Nagdangat man sa 100 to 200 million pesos ang kaperdihan sa mga sugarcane planters bangod sang RSSI. Matapos mapaydalom sa state of calamity ang syudad, may financial assistance nga igahatag para sa mga naapektuhan nga mga mangunguma. Wala pa matumod kung pila ang apektado nga mangunguma sa syudad. Dugang ni Saison, kinahanglan nga magpadulong ang mga mangunguma sa City Agriculturist Office kag Sugar Regulatory Administration agud makapalista. SRA mapagwa sang kompleto nga listahan sa mga kwalipikado nga mangunguma nga makabaton sa ayuda. So, pag-declare sang state of calamity because of RSSI sa tubo, may mga ayuda nga himuon ang gobyerno pero sa mga farmers siya nga gatanom tubo, no, kag ang mga nagaubra sa katubuhan, no, hindi niya para sa tanan ha, basi karon ang mga fisher folks na magpila man tubla way ni sila yalabot sa RSSI ha, no, kag sa aton nga mga tricycle kag transport way niya labot sa RSSI nga declaration sa calamity, no. So ang guidelines ara sa City Agriculture Office, so if ever nga may ara kata mangunguma nga way pamalabot kag apektado ang iya nga uma, no, mga coordinate lang sila sa City Agricultural Office or sa SRA, no, sa ang final nga data should be approved by SRA.